Sa Good Vibes, sa piyak sa nagluntad karon nga tensyon sa Manukan Country, isa ka manog talaba ang makahatag sang Good Vibes. English speaking ang manog talaba nga si Bronson. Aton siya nga kinalahon sa report ni Romeo Subaldo. Open it, but open slow rather. Slow, but not so slowly that you might get it now say. How to take a triplet of talaba to open it there right away. Basi isa ka na sa naka-order sa iya sang talaba. Basi suki ka na niya. Makakilibot ang English niya nga mga hirit. Siya si Alfredo Alunan, aka Bronson. Si Bronson, kilala na sa Manukan Country, kaya nagatanyag siya sang talaba sa mga nagakaon diri. 7 pa lang siya katuig, nagaupod na siya sa iya nga iloy sa pagbaligya sang talaba sa daan pangalokasyon sa Manukan Sadto sa Quadra Street sa Bacolod City. Subong 61 years old na siya, nagabaligya siya sa gihapon sang talaba nga gikan pa sa Rojas City. And because my mama should be the one who bring oyster in Manukan since she's the pioneer rather, and I'll be the successor. Pioneer sang? She will be the pioneer who bring oysters in Manukan. That's my mother before. Ang ginabaligya nila nga talaba amo ang nagbuhi sa ila 7 ka mga kabataan sang iya nga misis. Ang iya misis nagahiligay noon kun istoryahon, naanad na siya kuno sa iya mister nga Inglesero. Nga Ilonggo niya lang. Kinabalaan mo siya Ilonggo niya lang? Oo. Pero siya may mag-English? Kita yung mag-Ilonggo, English na niya gidya. Kay tungod? Amo kanya sa iya nga ano lagi. Pagpanguloy kasi mo English man siya? Ano? Pagpanguloy kasi mo English ha? Bigkadlaw ka ha? Pagpanguloy kasi mo, paano ka mo sa bahay? English anay man? English anay man. Kasi siya tungod sa English ay. Waya. High school ang natapos ni Bronson. Iya nga gin-share kung ano ang iya naging sikreto kung nga naga-English siya kung mag-istorya sa iban nga tao. Why are you very good in English? That is the one thing, the secret of my oyster. No such varieties of food that can provide elements and minerals that it takes about 7 or 8 rather. And due to the wonder of the such nature a small living thing such oyster itself. You know, the process of scientific nature rather. It's like the old gain kayamin, riboflavin, and sinakuplavin. Unless it will come out into only one, it produces pure iodine. Subo nga ginsira ang Manukan kag natalana nga magsaylo suno sa iya, padayon siya nga magaupod kun diin gid man dalon ang Manukan vendors. Livelihood is in Manukan. Dira na How is nakaasa. it that the Manukan, the chicken barbecue and my oysters are so very make it put to in perfection. Chicken with matching oysters. So where's the Manukan will transfer, I'll be there already. You go also there. I'll be also there. So you're ready to transfer anytime? Anytime, as soon as possible, you know. Iniabi ang palangabuhian nga kinaangdan niya na, kag diri na sila nabuhi sang iya pamilya. Gani kun diin kuno may inasal nga manok, dapat mayara sang talaba.